may mga kabisado, no? Live kita subong. Mag-report kita, no? Sa siyudad sa Iloilo, no? So nagtukpa ang manipis nga ulan, sumulan din na gabi, no? Mga kabisado. Okay. Malibot-libot kita, no, sa kabukusan sa siyudad sa Iloilo, no? Ganyan lang, kuha na ko niya live. Okay. Okay, no. Okay, lagay. Talaga. Live tuloy kita sa buong nagkuhan ko, no, pasensya ng gate. Nag-ulan, no? Nalipat kita, no, sa kapusan sa siyudad sa Iloilo, no? Nagdatupa ang malipis na ulan, no? Sa subong mga piningon, no? Okay, larga. Okay. Lipat kita exact location, no? Ari kita subong sa distrito Sangharo, no? Mga kabisado,
So are usuyo naton ang iningadalan, no, Haro Plaza. So makita naton sa sinima tinon nga ang mga di pa sa irong sakya, no, damong gyapon nga biyahe, no, apikar nga naga ulan-ulan, no. Makita naton nga damo magyapon mga pasayro nga nagalagaw, no. Siyempre adlaw sang tagipusoon, no. Subong nga adlaw ang mga bulak, no, tigsano pa na ubos. Tigsano pa na ubos ang mga ginabiligya ng mga bulak, no, diri sa may distrito sa Haro. Apikar nga tupa ang ulan, way gid masagang, no, sang tawag nga pagdugma nga makabakal sang bulak, no, para sa iyang partner o kun pangugma, no, kabisado. So ari kita subong sa dalan Lopisay na o kun diri sa may Luna, Barangay Luna, going kita sa city, no, mga kabisado. Ngayon dalan, so makita naton nga manipis nga ulan pero mabasa ka, no, mga kabisado. So makita naton ang Robinson, no, ara, no, damo sa nga pasayro. Makita nyo sa mga tingon, no, palabayada sa kamirata, no. So amoy ni nga paramo sa nag-take, no, mga kabisado. So sanday tutapos mga sa aton nga pag libot-libot, no, diri sa may siyudad sa Iloilo. Tutyaron man naton ang mga lodging house, no. Kanina tangada, no, sa aton nga pag libot-libot, dutay lang ang nagatulog sa lodging house, no, kay nga ara ang aton nga mga katural na taga city government, no, nga nagabantay sa mga minor de edad nga makasulod sa mga lodging house naton diri sa siyudad sa Iloilo, mga kabisado. So amoy nga wala na tubukan, no, nga magsulod ang mga minor de edad na kay man hindi pa sila pwede, mga kabisado. So are di ko kita diri going to Pulilaw, no, sigaro naton ang lodging house, no, diri sa may ano, no, dito may Pulilaw dapat, no. So are sabi mo pa mga nagabigyo sa trigger ng mga arrangement ko sila ko, ang pagulagin ng labayan natin. Sa lodging house, no, magiging kita ang gabi
standby, no? Ayan. Ano na kita sa may Bulilaw. Basta, ang aton nga cellphone. Diretso lang yan. Okay, no? Okay. Aray, try ka maka sulod sa sulod, no? Yung lighting out, no? Sa tubo. Sulod kita. Okay, ari kita subong sa import mga kabisado. Ang galing area sa may Queen Court, no? Queen Court, makikita ninyo so itaw guys, no? Wala pa wala unod, no? Dutay lang nag-subidre. So pagwa kita mga kabisado diri sa Queen Court, amon yung sitwasyon, no? Sa ang Radingaw diri sa may Queen Court area, diri sa may barangay Bulilaw sa dito sa Mandurrian. Natin grabe ang ginagawa dito sa mga kultura natin. Diri, no? So, okay. Kasi kita sa area, no, ato pang sang so sa ato yung gusto lang subong sinuon, no?
So, grabe yung ulan. Mga kapitado, grabe yung ulan. Dalang Diverson Road, no? Doon tayo lang sa mga trakbyat na labay dire, no? Pagkural ang dito sa Irong Adip, no? Dito sa Irong ang lakyan, no? Gamay, no? So, okay, ari na kita, Smolder Complex, Donaton, Donaton, ang sitwasyon sa tingin mga tinion, no? Danaw niyo, baha, no? So, ari. Yari na ta sa sulod sa Smolder, no? Makita na to ng mga inundadre, no? Gamay sang tao, no? Gamay sang tao na yari di subong, no? Para kita ninyo, no? Kadang-kadang sang tao, no? Nagtagtudri. Parking diri. So, sitwasyon sa Smolder Complex. So, mga gabi, no? So, wala. Okay. Handa sa mga hotels, no? Sunod ang mga ilang mga customer, mga kapitado. No? Siyempre, subong kayo daw sa tagigsuon. Dutay isang tao, no? Nag-karitiri, no? Abot na mag-lingaw-lingaw, mag-inom-inom, mag-sinaon, no?
sa Japo. Okay, no? Mga kabisado, so amo ini ang sitwasyon sa small mill complex subong nga gabi, no? Makita ninyo nga gamay sa mga kauturan naton, no? Lagaw diri. So, mini, no, ang sitwasyon, no, sa small mill complex subong gabi mga kapisados. So, standby, no, dugay-dugay malibot naman kita sa ibang pagid nga lugar, no, diri sa siyudad sang Iloilo. Idulong naton ang dugang nga mga information kag mga balita, no, mga kabisado, no. So amo ini ang madulong naton nga situational report, no, direkta diri sa may small mill complex subong gabi. Ako naman yung kabisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bisado.